Light from God's Word radio broadcast. Ining aton segment sa Daily Light, aton ginapatuhoy ining broadcast sa mga kauturan kag mga kabiyanan nga makabati sini pinaagi sa mga low-powered FM radio stations dira sa Hinubaan, sa Sipalay City, sa Kawayan, sa Cabancalan City, nga mabatian bisan pa sa Himamaylan, dira sa Ilog, Negros Occidental, kag sa bisan diin nga gina-rebroadcast ining aton nga programa. Ang pagbalik sa aton Ginoong Hesukristo iya ini nga ginsaad. Ang pagbalik sa aton Ginoong Hesukristo ini gintagna. Ang pagbalik sa aton maluluwas nga si Ginoong Hesukristo ini paabot, ginisip ini nga bulahan nga paglaom sa mga Kristohanon. Yes, indeed, the second coming of the Lord Jesus Christ was promised by the Lord Jesus Christ Himself. It was prophesied by the apostles and the writers here in the Old Testament as well as in the New Testament. And this is our great expectation. We call this, in fact, our blessed hope according to Titus chapter 2 verse 13. Looking for that blessed hope and the glorious appearing of our great God and our Savior, the Lord Jesus Christ. Tungod kay magabalik man ang aton manluluwas, ang dako naton nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Ano gali nga sahi sang pagpangabuhi ang aton igakabuhi sa sini nga kalibutan? Ara dira abyan sa Pilipos, Kapitulo 4, versikulo 4, let us be joyful. Diri sa versikulo 5, let us be gentle. Let us be equitable. Let us be moderate. Kung basahon abyan, siling diri ni Apostol Pablo, ang inyo kalulo ipakilala sa tanan nga tao ang Ginoo. Malapit na. Malapit na ang pagbalik sang aton Ginoong Hesukristo. Hindi ba nga si Ginoong Hesus agda sa mga katawhan sa pagpalapit sa iya? Diri sa Mateo Kapitulo 11, akon nga pagabasa diri ang iya nga pagpangagda, ang iya nga imbitasyon sa mga katawhan. Siling niya, Mateo 11:28, kari sa akon, tanan kamo nga ginabudlayan, kag ginabugatan, kag papahuwayon ko kamo. Itakod ang akon guta sa inyo, kag magtuon kamo sa akon, kay ako mapainubuson, kag malulo sa tagipusoon. Kag makakita kamo sing kapahuwayan sa inyo mga kalag. Kay ang akon guta mahulas, kag akon lulan mamag-an. Abyan si Ginoong Hesus nagapangagda sa mga tao nga magpalapit dira sa iya. Si Ginoong Hesus sa sining bahin sa balaan kasulatan mapainubuson, humble, meek, and then siya malulo, gentle. Ang aton Ginoo kinahanglan nga kahadlukan. Let us fear Him. Pero ini nga klase sang pagkahadlok sa Ginoo, amo ini ang kahadlok nga pangagda sa aton sa pagpalapit sa iya. Agod nga iya kita proteksyonan, iya kita buligan, iya kita lipayon. Amo ini ang aton Ginoo. Now, ining iya nga gentleness, ang iya nga moderation, ang iya meekness, ang iya humbleness, iya ini ginapaambit sa aton. Ang iya characteristics abyan, iya ginapaambit sa aton. Kag pwede kita magkabuhi nga humble, kabuhi nga meek,
magkabuhi nga gentle. Busa tungod kay magabalik man si Ginoong Hesus. Ang aton number 1 example siya daton sa aton pagkabuhi. He is our example as far as humility is concerned, meekness is concerned, gentleness or moderation is concerned. He is our example. And number 2, He gives us the exhortation. Sugo. Pinaagi sa kay Apostol Pablo. Nga nagasiling si Apostol Pablo, ang inyo kalulo ipakilala sa tanan nga tao ang Ginoo malapit na. Demonstrate, show, manifest, live your gentleness, ang inyo kalulo, ang inyo kaayo sa tubangan sa mga katawhan. Kung kaisaan yan, hindi madala ang mga tao pinaagi sa aton witnessing. Hindi madala ang mga tao pinaagi sa sharing, kundi madala sila sa aton walking, aton paglakat, meaning paggawi naton. Pinaagi sa aton pagkabuhi subo nga mga Kristiyano. O kabay pakuntani nga we witness, we proclaim God's goodness, greatness, and free salvation as a gift in Christ Jesus, not only through our lips and words, but also through our lives, walk, and works today. Tungod kay magabalik naman ang aton Ginoo, magkabuhi kita nga matarong balaan, butanan, kag Diyos nun. Siling ni Juan sa iya nga sulat sa mga Kristohanon nga nagbasa sini. Karon, mga anak, magpabilin kamo sa iya, agod nga kun magpahayag siya, may pagsalig, may confidence kita, kag hindi mahuya sa iya tubangan sa pag-abot niya. Kung nakaibalo kamo nga siya matarong, mapamatud-an ninyo nga ang tagsa nga nagahimo sing matarong na tao sa iya. Then sa naunang 1:3 nagasiling dire, kag ang tagsa-tagsa nga may iya sini nga paglaom, sa iya nagapaputli sa iya kaugalingon, subong nga siya putli. Kag isa ka paagi, agod mapahayag ang aton kabalaan, katarong, kaputli, amo ang pagkabuhi nga malulo. Magkabuhi nga mapainubsanon. Magkabuhi nga matarong. Ang Diyos magapakamaayo sa aton tanan abyan sa sini nga adlaw. Ang Diyos nagasaad nga siya magahimuno sa aton mga kinahanglanon, di lamang sa sini nga adlaw, kundi sa palaboton. Maghangad, magtangla abyan, kay malapit na ang pagbalik sa atong dako nga Diyos kag manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Magmatutong kita sa pag-alagad sa iya. Nairel, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton segment karon. Aton anay i-greet ining aton mga kabyanan nga nagatanaw sa sining aton segment karon diri sa Facebook Live. Ang akon nga pangamusta dira sa kay si Junisa Raydan Mayungge Diritso, Pastor Jerry Ulan-Ulan, Nerdy Ging Aliko Garganyan, Roy P. Rimoto, good morning, Ruben P. Mario, Nel Gonzaga. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Ipapra Sakar, nagasiling, may God bless us all. Thank you.